Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulang. Sa bawat tingin, maganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulam na bawal kong pampakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kayang mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. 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 Kenneth Semilia, sige na, prinsesa. Sa mga prinsesa dira, I hope nagabot na ang inyong mga Prince Charming. Good afternoon again. 24 minutos makalipas ang alas 2. Umpisahan ta na ang paglingaw-lingaw sa mga istorya diri. We would like to thank our first letter sender, Black Widow, sang Kalinog, for the 2 pictures nga iyang gin-share diri sa aton. And the letter says, Dear Inday Regine. Malas or what, basta, hindi ko feel ang mag-collect sa ila, kahit how beautiful they are to the naked eye. Balik na kita sa istorya ko, Day Reg, bulan sang Marso 1991. Sa ginagad ako sang amiga ko nga mamiesta sa isa ka barangay. Malapit lang di sa amon, total Sabado man. Baw, kadamo pagkaon ni Day Regine, ila binagid ang native nga manok. Dugay-dugay, tapos namon kaon, kay nakapahuway-huway na. Naglisensya na kami sa Tagbalay, nga magpauli na pagkatapos nga magpasalamat. Pero ginlahugan kami sang bana sang amiga namon, nga makaduanay kami sa balay sang tiyo niya nga laon. Naghapit man kami matuod, kay sagad gid siya panunlog sa akon, kay ti ang upod ko nga amiga ko, hindi pa man ini siya laon. So, yun na.
ang simula. Pagligad sa pila ka semana, namasyar na sa amon ang tunglaon nga tiyo sang amiga namon. To make the long story short, naging kami sang bulan sang July. Hindi dahil 38 years old na ako, kundi dahil I think I found the right man, my soulmate. Mabuot siya, mahipos, responsible. Ito lang naman ang mga qualities na gusto ko sa kanya. Abi mo, Inday Reg, may mga istorya ako nga nabatian nga nagapalasay sa akon para sa iya. Nga ako no nga siya gid. Wala sang tinunan, taga-uma, wala permanente nga trabaho, etc. Sabat ko. Ahay, kung mga professional man matuod, tapos maugtas ko kay palahubog para madyong kag babaidor, edi sa taga-uma na lang ako. Hindi naman profesyon ang talaksan sa matuod nga gugma, di bala, Inday Regine? Correct? So kaya, December 26, 1991, ginkasal kami. Nangin matalunsay naman ang amon pag-upod, kay porte kabuot, kag hands-on gid sa mga obra sa sulod sang balay. Ilabi na gid sa kusina, kay manami siya magluto. Ti, dako gid siya nga bulig. Kapin pa kung masako ako sa trabaho. Sang April 1992, nagkadto sa amon ang utod ko nga lalaki, kagang iya nga asawa. Siling niya ning, kuhaan na lang ang agot namon nga bata. Girl ini siya. Kay do ginakulang gid kuno sila inugbakal sang gatas, kay ginoperahan ang asawa niya sa suso. Ti, okay man sa bana ko. So, ginkuha naman ang baby, 3 months old. Tungod nga naga-duty pa ako sadto, si Papa Gid or ang husband ko ang natoka nga mag-atipan sa baby. Hasta nga nag-school na si baby, si Papa Gid ang nagasugat dulong sa iya, halin sang kinder hasta grade 2 na siya. Kung may mga affair sa school, si Papa man ang upod niya. Christmas party, scouting, literary musical contest, school outing, etc. Year 2013, nag-graduate siya sa isa ka university sa La Paz with a degree of Bachelor of Science in Information Technology, kag nakatrabaho dayon siya sa isa ka BPO company. Year 2017, I retired after 30 years in government service. Siyempre, may tio na kami ni Papa, maglagaw-lagaw. Okay naman tani. O galing, nagbalik ang ginabatsyag niya sadto nga ulcer. Dugangan pa nga minsan hindi manami ang pangihi niya. Tungod sini, gindala ko siya sa isa ka espesyalista sa prostate, kag ginresitahan siya bulong, pero ginrefer pagid kami sa iya amigo nga doctor man. Isa ka gastroenterologist nga may clinic man sa isa ka private hospital sa Iloilo City. Tungod nga gusto ko nga mag-ayo si Papa, nagkadto kami sa amo nga doctor kag nagsuggest siya nga ipa-CT scan ang tiyan ni Papa. Ang gina-refer niya diha, mga kabombo nga Papa, amo niya nga husband. So aside from that, gin-endoscopy pagin siya. Nag-undergo si Papa sang medication for 1 year, pero natingalang iya nga doktor kay wala nag-respond ang lawas ni Papa sa gin-administer sa iya nga bulong. Naibalaan nini sa second result sa result sang second endoscopy ni Papa. Halin sadto, guasulod na kami sa hospital. That was year 2019. Last confinement namon sa Iloilo City was December of 2019. Minsan, magwa kami kag mag-bill na, medyo malaki-laki, Inday Reg, 82,000. Ginahimpi ko na lang, pero ginatago ko lang kay Papa. Kung kisa nga daan, duha lang kami sila ni Papa sa hospital, puro pa mga senior citizens. Last week of February 2020, ginpa-confine ko naman siya sa hospital, pero diri lang sa amon, kay nagareklamo siya nga ginahapo kag hindi ka pangihi manami. Nagkomplikado na ang ginabatsyag ni Papa.
After 10 days of confinement, sumuko na ang katawan ni Papa. Daw hindi ako magpati, Inday Reg. Wala man lang siya sang ginsiling. Walang paramdam na aalis na siya after 29 years nga pag-upod namon sa hirap at ginawa. Abi mo, Day Reg, before nga natabo ang pagpanaw ni Papa, nagdamgo ako, so vivid and clear. Ara kuno ako sa isa ka lugar nga madulom, nga pati ang duta maitom. May portion nga may mga bato nga dalagko. Didto ako nagapungko. Tapos, sa idalom sang mga bato, may gamay nga kanal. May nagailig nga tubig. When I emerged from that weird place, nagalakat na ako sa isa ka open area, nagaisahanon. Ginlubong namon siya March 11, 2020, after which na-lockdown na ang towns, cities, and provinces due to COVID-19. Ang biglaang pagpanaw ni Papa, nagtudlo sa akon nga maging matatag, lalo na't nag-iisa na lang ako dito ngayon sa bahay. Naging dependent kasi ako sa kanya sa maraming bagay, kag wala kagid sang isaway sa iya. May 3 na katuig ang nagligad sang matabo ato, pero masakit gihapon. Only time knows when I can recover from that life tragedy. My only consolation na lang is that, sabi ko, death is just a natural process. Kag ang Ginoo lang ang may karapatan nga kuhaon ang kabuhi nga siya man ang naghatag sa aton. Kung san-o, siya lang ang may alam. Now, I'm living alone with my 4 dogs. Kaya ang anak ko, anak na nag-estar sa isa ka subdivision sa Pabia. Kag talagsa lang siya nga nagapauli diri sa akon. Naintindihan ko man ang sitwasyon. May bana na siya, Day Reg. I hope I can manage with the help of the Almighty. Kung kisa, ginasalakay man ako sa depression, pero ginasalig ko na lang sa Ginoo ang tanan. Hasta na lang diri Inday Regine. Sorry kung kinapoy kagid sang basa sang istorya ko. Thanks, God bless, good health, para marami ka pang maaliw at mapasaya. Well, Merry Christmas and a Happy New Year to you and all the staff of Bombo Radio and to all the listeners and viewers. Sincerely yours, Black Widow, sang Kalinog, Iloilo. Black Widow, thank you very much for taking the time para nga magsulat dili sa kahapon lamang program kag sa imo nga pag-isahanon dira sa inyo nga panimalay. I am glad nga you chose nga mangin kaupod ang ini nga programa kahapon lamang, and because nga nagaka-entertain ikaw and at the same time nagakawili gid ikaw, so you were also prompted nga mag-share sa imong nga istorya diri sa kahapon lamang program. Sa tanan, no, ng mga nadulaan, sa mga ginapalangga sa kabuhi, members ng family, a partner, a child, a parent, tanan-tanan, a friend, who could say that we are ready to let go. Not unless siguro, no, ngati napreparar na gid naton so much, and especially if we see that loved one of ours nga suffering from excruciating pain, nga we can only pray nga, sige Lord, kuhaan na lang siya. Rather than seeing that person nga tuman nga kasakit ang ginabatsyag. But who could say, even then, no? Who could say that we are ready to let go of that person? But ang imong consolation is that sa sulod sang pila, 29 years, kapag upod ninyo sa imong nga husband, all beautiful memories ang iyang ginbilin sa imo. Kanami, no? Because he had been a real true partner sa imo. Sa tanan ng mga buluhaton ninyo, he is there, always ready to support you,
to serve you, to show how much he cares sa imo. Kag nangin parents ka mo, sang isa ka gin-gift sa inyo, no? Nga isa ka anak. Kag nangin kaupo ninyo sa inyo nga pagpangabuhi. So even in raising that child, dako gid ang iya nga nangin role because ikaw working and always busy and naintindihan gid niya. And because no, he also loves the child and he loves being a father to that child. Ginhimo niya gid ang iya nga masarangan sa pagpalangga, sa pag-care, sa pagserbisyo, sugat dulong sa inyo nga anak, sa pagsuporta sa iya nga education until nga nakatapos and now established naman sa iya nga pagpangabuhi. And you being alone dira sa inyo nga panimalay, now that your husband is gone, even if 3 years ago na ang natabo nga ina, of course, who could say nga you're already done with your grieving, nga you have already so much as accepted ang natabo nga inyo nga pagbulaganay. Ilabi na gid bala no kung inseparable man ka mga duha in almost everything that you do, updanay gid kamuya. Ano man nga mga activities, diin mo kamo magkalaladto, ano man ang inyo nga himuon at all times almost on the updanay gid. So daw amuna no ang pinakabudlay sa tanan nga daw i-accept nga all of a sudden ikaw na lang gid isa. But of course, as I have said, ang manami dira is that wala kaya sang mga painful memories nga gin pabatsyag niya sa imo. Only beautiful memories. And I guess every time nga hidlawon ikaw sa iya, you can just look back. Kumbaga, kung nag-deposit ikaw kag siya sa mga beautiful memories nga na, pwede ka gid dyan, no? Maka-withdraw, amat-amat, to give you strength. And at the same time, no, to sustain you sa adlaw-adlaw nga pagpangabuhi, now that you're alone with just your 4 dogs, nami, no? Because may ara ikaw nga libangan, may mga furry friends ikaw dira nga dira gid nimo pwede nga mabuhos ang imo nga tanan nga pagpalangga, because not every day nga mangin kaupod ka mo sa ang imo nga anak kay lumalayo-layo siya sa inyo. But of course I know nga ang attachment is still there, ang pagpalanggaanay is still there, and you are still a family. And I guess nadugangan lang ang mga miyembro sa inyong family, no? Because their family is also growing. May mga apo na nga tululuhaw. So I am sure every time nga bistahan nila ikaw, bastante kagid. And maybe one of your happiest moments sa imong kabuhi ang makaupod sila. And at the same time, ikaw, as I've said, you have the beautiful memories nga permi mo gid siya, pwede, no? Nga ma-recall every time nga hidlawon ka sa imo nga husband. So pray nga ang imo husband is also happy na wherever he is in heaven. We pray, no? Nga okay na gid dito siya, and you do not want that he would be sad watching over you nga ikaw diri nagakasubo because nga wala na siya nga imo nga kaupod. So make some reasons to be happy. Choose to be happy for yourself and for your husband. Salamat gid. Keep sending more stories diri sa kahapon lamang program. That way malingaw ikaw, and at the same time ma-recall mo ang mga madamo pa gid nga mga beautiful events nga inyo nga gin-share sang imong nga husband, ang mga ups and downs nyo, ang mga milestones ninyo. Open gid kita sa pag-receive sang inang mga istorya nga kung mapisanan ikaw, pwede gid nga papadala mo diri sa KLP. So salamat gid sa imo, Black Widow sang Kalinog, and God bless you. 41 minutos makalipas ang alas 2, magabalik kita with another story to share with you from Sweet sang Iloilo. Sa atong pagpanumbalik diri sa kahapon namang program, kaupod ninyo si Tita Regine. Kanami gidya magtulog.
Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang Kita, second story is from Sweet Dear, Tita Regine. Praise God! Kumusta ka na, Tita? Hope you're so fine. Tita, magmarites anay kita parte sa life ko. Napatay, Tita, ang bana ko August 25, 2021. COVID. Na-quarantine kami. Tanan kami sa balay. Maayo na lang, may naipit-ipit ang bana ko nga kwarta.
Kung wala, kaluluoy kami. Gutom gid ang abta namon. September 2, gin-swab test ang mga bata, nag-positive ang apo namon, kag subang namon nga bata, tita. Ako sa pihak nga balay naka-quarantine. Magatubangay lang ang terrace namon, kag ginahatagan na lang nila ako pagkaon sa terrace, kay di man ako makapalapit sa mga bata. Kay naghalin ako sa hospital, kag hindi pa ako na swab test, kay 9 days ako sa hospital, nagbantay sa bana ko. Gina-text ako sang LGU, nga di anay ako magpa-swab test. Magpahuway anay ako kuno. Te, mga bata ang ginuna swab. Sa nag-positive ang subang ko, ginpahalin ko siya sa balay nga ginakwarantinan ko or ginpahalin ko siya sa balay nga ginakwarantinan ko kay may second floor man. Didto ko siya ginbutang sa first floor, ako sa second floor. Pag nagkaon gani kami tita, ginahatagan kami pagkaon sa cup noodles, kay di man mag-igo sa rehas ang terrace ang mga yahong, ti sa baso-baso na lang. Adlaw-adlaw, ginadulungan kami sa magulang ko sang sudan, di gani mga tupad balay namon. Ginasabit lang nila sa gate, kag tawgon dayon kami para makuha ang sudan. Nagaluto na lang ang bata ko sang kanon. Mabudlay tita ang sitwasyon namon. Adlaw-adlaw, nagahibi ako kay nagalingling lang sa terrace para makita ko ang jar nga ginabutangan sang abo sang bana ko. Ang mga bata ko, ara lang sa kilid man ka jar, nagahirigda. Di ko lang ginapasarado ang pertahan para makita ko sila. Tita, di ako makatulog maayo. Kay syempre, ako gid ang upod sang bana ko sa hospital. Hasta nga mapatay siya. September 6, ako duman ang ginswab. After 3 days, may result na. Awa ng Diyos, negative ako. September 9, nag-text ang LGU. Pwede na kuno ako makahalin sa balay namon, kay negative naman. So, mahalin ako. Pagsaka ko sa balay, tita, daw gulpi lang, naghina ang tuhod ko. Husto na lang ako magpungko sa salong sa atubang sang altar nga ginabutangan sang abo sang bana ko. Grabe gid ang kasubo namon nga magnanay, tita, kay wala na ang amon nga tatay. Tita, madamo ako ginaisip. Paano na kami? Kaya wala man ako trabaho. Ang bata namon nga lalaki, gagraduate pa lang ng college, di pa nakaumpisa. Ang agot namon, grade 9 pa lang. Tita, adlaw gabi, nagatulo ang luha ko. Permi ako ginatawgan sa mga friends ko nga mga pastora. Pinapalakas nila ang loob ko. September 10 sang gabi, nagtawag kuno ang hinablos ko. Si mama kuno nila, hindi na makabangon, kaya nagapaligo na siya sang suka niya. Ti, siya na lang gani ang runner ko, kay di kami makagwa, tapos naglain pa ang pamatsyag niya. My goodness, tita, grabe naman ang hibi ko. Pinasa Diyos ko na lang ang tanan, kaya nagapangamuyo ako, tita, paliwat-liwat. Siling ko, maayo man o malain, ikaw o Diyos ang bahala. Pero sige ang hibi ko. Nagtawag ako ambulance sa barangay. Kagintawgan ko man ang malapit nga kumari namon. Ti, gindala sa klinik ang magulang ko. Pero tulog man gihapon, tita. Kung diin ang hospital, gindala. Di man ginabaton, kay puno sang COVID patients ang mga hospitals. Ti, ginbalik na lang sa balay nila. Pagabot sa balay nila, mga 1 hour man, nga nagpahuway ang mga nagdala sa iya. Gulpi siya, tita, naghambal, nga mangayo sang pagkaon. Ay, grabe, pasalamat namon kay Lord. Kay nakabugtaw siya. Ginasenda nila ako sang picture kung ano na ang situation nila, tita. Sang maayo na ang pamatsyag niya, nag-istorya siya, tita. Nag-inom siya gali sang 2 tablets nga sleeping pills kay gusto niya nga makatulog. Siguro, tita, di man siya makatulog maayo tungod sa mga problema nga nag-abot sa akon. Tita, duha na lang kami nga mag-utod sa Manila. Kay ang utod namon nga lalaki,
33 years old pa lang, napatay sa bangungot. Si nanay kag ang stepsisters namon, ari man sa Iloilo. September 16, tita, birthday sang magulang ko. Nagkadto ako sa balay nila. Sa portahan pa lang, kitaging kupan ko na siya, kag nagahibi ako. Hambal ko sa iya, salamat sa Diyos, di kaniya kinuha sa akon. Grabe gid ang hibi ko, tita. Ti, ginahaplos-haplos niya lang ang likod ko para magmagan man ang pamatsyag ko. Tapos kaon, nagbalik na ako sa balay, tita. Follow up na lang siya sa clinic para mag-normal na ang pamatsyag niya. Tita, April 16, 2022, nagpuli kami sa Iloilo. Bit-bit ko ang bag nga may unod nga abo. Di ko gid ginabulag, sa lawas ko ang bag. Nagbarko kami tanan, tita. Upod ko 4 namon ka bata, kag 3 ka mga apo. Amo ina ang request sa mga kauturan sang bana ko, nga ipuli diri ang iya nga abo. Tapos lubong, tita, nagbalik na ang mga bata namon sa Manila, kayang isa may obra. Ang isa manusakay ang bana niya. Ang bata namon nga lalaki, subong, naga-review for examination. Tita, ari ako subong sa Iloilo nag-estar. Ang nakuha kong financial assistance, ginpatindog ko sang balay. Subong, upod ko diri sa balay ang nanay ko, ang agot ko nga bata, kagang ugangan ko nga bayi. Tita, dari asta na lang ang masubo kong experience sa kabuhi. Loobi ni Lord, madamo pa ako imarites sa imo. I-share kag sa mga masugid mong tagpalamati. Thanks God, siya na bahala kung ano ang susunod kong kabanata sa buhay. Salamat sa imo, tita. Di ka nagsawa sa pagbasa sa akon kasaysayan. Stay safe and God bless. Sweet sang Iloilo. So, with her pictures, ari ang mga captions, ari ang amo nanay, tita Regine, kag ang magulang ko, nan. Ara sila, the mother and the sister. Ang stepsister ko, ari sa kilid ko. Okay? Ari ang akon ugangan, bulag ni siya, ako na lang nagaasikaso sa ila ni nanay. Kag ari ang akon apo nga nagpositive, pero wala siya symptoms. Kaluoy sa mahal nga Diyos, okay naman siya. Last in picture, 1st December, wala ang amon tatay. Salamat gid sa liwat, si Sweet sang Putotan, Iloilo. Sweet. Thank you so much, Gid, for the pictures, and thank you for introducing us to your family, to your beautiful family. And so, nag-relocate ka, Gid, gali. Kagbit-bit mo ang pila ka mga miyembro sa iyong mga family. Kay originally, you're from Iloilo, right? Both man ka mo sa iyong mga husband, but because of nature sa work sa iyong mga husband, though, sa ara pa siya, masking pili ninyo nga dito ka mo sa Manila, kag dito man, no, nag-grow up ang mga kabataan, dito nag-tapos ng iban sa mga bata mo sa ilang pag-eskwela, but now, nga wala na siya, you decided na diri ka na. And it's good, ha? You're taking care of your mother-in-law and also your mother. So, kanami ilang gid, no? That way, I am sure you would feel good ng kamag-an lang gid, no? Sang imong balatsyagon, knowing nagahatag ikaw sang serbisyo, nagahatag ikaw sang pagpalangga sa miyembro sang pamilya sang imong husband, ang imong ugangan. Syempre, imo naman, no? Nga ginakabig, nga iloy. Kag with your mother still around, big help ka gid para sa iya. So duha gali ang imong ginatutukan.
And mayo man because close man kamo sa imong mga siblings, ang imong mga magulang nga anytime ada gid nga nagaunong man sa imo, wala gid nagabiya sa imo, kung nagabuli gid sa imo siya man, no, ang imong nga daw runner every time nga may mga errands ikaw ara siya. So I just hope nga adjusted ka na gid diri sa Iloilo and kabay nga kung ano man ang ginsuguran mo diri mag-prosper ina and you would stay happy. And sa mga anak mo, di ara man ng cellphone, ara man ng internet, ang communication would always be there, no? Kag good luck ha sa imo bata nga managsakay, sa imo pagid nga umagad nga managsakay man. So thank you so much again sa imo, sweet sa pag-share another story diri sa kahapon lamang program. Magapanumbalik kita mga kabombo pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon agud nga mabuhinan ng init nga ilangan na batyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, Kadasig lang yun sa mga inoras, pasado alas 3 na mga kabombo. Sa mga wala pa ba nakashare dira sa inyo, sige di, pabatiama kami sa mga istorya ninyo dira. Who knows, kamo ang magdaog kag makapauli sang 1,000 pesos nga cash plus interviewon ko ikaw through video call diri sa KLP. Sige, isulat na dira ang imong mga istorya, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala na ina kung isulat mo na care of lang sa kahapon naman program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Or sa mga malapit man lang dira kay nakatultol diri sa istasyon. Ari lang kami diri sa may mapa. Sa ilalim sa Sky City Tower, pwede gid nga mabili ng inyong mga istorya sa aton nga gwardya.
So maraming salamat sa inyo mga kabombo. I hope may mga napulutan na naman kita kag nakatag sa mga inspirasyon sa aton sa sininga hapon. I'm looking forward to receiving your stories. Balikay kita buwas. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, yun inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.